Mayong gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga intensyones para sa pagsulog naton sa ika-14 nga Domingo sa tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagdanday Margarita kag Pedro, offered by Dominador Hamili. Para sa kalagdanday Michael Angelo kag Mark Anthony, offered by Annalyn Amuyot and family. Para sa kalag ni Gregorio Jr., offered by Taberao family. Para sa kalag nanday Antonio, Art, Joel, kag Teresa, offered by Chanyo kag Dionisio family. Para sa kalag ni Salvacion, offered by Tianyo and Sayo family. Kag ang ato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Christine Joy Gadot and family, Mr. and Mrs. Marven Ledesma and family, Mr. and Mrs. Catherine Benaflor and family, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family, Miss Nilida Tamises and family, kag Mr. and Mrs. Jamie Tabuyok and family. Kita tanan nagahandom sa kalipay kag paghidait. May mga tawo nga nagapangita sini sa manggad, sa gahom, kag sa kadalagan. Apang padayon kita nga ginatublag bisan pa ngayari na sa aton ang mahatag sining kinabuhi. Ginhimo kita sang Dios para sa iya, kag kita wala sing katawhayan kun mabulag kita sa Dios. Gani pamatian naton ang pangagda ni Jesus nga magpalapit sa iya. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Panigmagtidog ang tanan kamugapod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Ang
sakripisyo. Pagising na himno, sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo iyara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ang ato mga sala, ago niya maging takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kaya sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, kay sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan, kag sa duta paghidait sa mga tao. O Ginoon, hari na langit mo, Diyos na Amay, kagagang sa nagadayag kami sa imo nagon, imbulahan kami, nagasimba kami sa imo nagon, himala kami, nagapasalamat kami naman sa imo, Lord, sa dako mo na hinaya. Himaya sa Diyos sa kahitasan, pagsalutan
nagadako, ikaw na nagalingkod sa tuos na Diyos na Ama. Maloy ka sa amon. Himaya sa Diyos Sa kalikasan, kag sa duda pag-ibig, sa mga tao, Nais ikaw lang magasan, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Upod sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos na Ama. Mga buyo kita, O Diyos nga mo namay, pagi sa pagkasakit sang imo anak, imo ginbayaw ang kahimtangan sa mga tao nga nahulog sa sala. Ihatag sa amon nga imo mga tumuluong, ang matuod-tuod nga kalipay, agod nga kami nga naluwas na sa pagkaulipon sang sala, makadangat sang kalipay nga wala sang katapusan sa langit. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Zacarias. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo. Maghugyaw, maghugyaw mga pumuluyo sang Sion. Magsinggit sa kalipay kamo nga mga pumuluyo sang Jerusalem. Tanawa ang inyo hari magaabot sa inyo nga mahimayaon kag mandinalagon, pero mapainubuson kag nagasakay sa asno, sa pulyeno nga tinday sang asno. Ang Ginoo nagasiling, kuhaon ko sa Israel ang mga karwahe sa inaway, kag kuhaon ko ang mga kabayo sa Jerusalem. Pagabalion ko ang mga pana nga ginagamit sa inaway. Ang inyo hari magapakikidait sa mga kapungsuran. Magagahom siya halin sa isa kadagat, pakadto sa isa, halin sa suba sang Euphrates, pakadto sa mga ukbong sang duta. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. ibantala ko ang imo pagkagamhanan, O Dios ko kag hari ko. Ibantala ko ang imo pagkagamhanan, O Diyos ko, kag hari ko. Ibantala ko ang imo pagkagamhanan, O Dios ko kag hari ko. Magapasalamat ako sa imo sa wala sing katubtuban. Sa tagsa kaadlaw magapasalamat ako sa imo. Dayawon ko ikaw sa wala sing katubtuban. Ibantala ko ang imo pagkagamhanan, O Diyos ko, kag hari ko. Ang Ginoo mahigugmaon kag maluluyon, indi madali mangakig kag puno sang mapinadayunon nga paghigugma. Maayo siya sa tanan kag maluluyon sa tanan nga iya ginhimo. Ibantala ko ang imo pagkagamhanan, O Diyos ko, kag hari ko. Ang tanan mo nga mga tinuga o Ginoo magadayaw sa imo, kag ang imo mga tawo magpasalamat sa imo. Magahambal sila sang himaya sang imo ginharian, kag magsugid sila sang imo gahom. Ibantala ko ang imo pagkagamhanan, O Diyos ko, kag hari ko. Ang Dios matutom sa iya mga saad,
kag maayo sa tanan nga iya ginhimo. Ginabuligan niya ang tanan nga yara sa kalisdanan. Ginabayaw niya ang tanan nga ginapaubos. Ibantala ko ang imo pagkagamhanan, O Diyos ko kag Hari ko. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma. Mga utod, wala na kamo nagakabuhi suno sa ginatudlo sa inyo sang inyo tawhanon nga kinaugali, kundi nagakabuhi kamo suno sa ginatudlo sang Espiritu. Kung matuod nga ang Espiritu sang Dios nagakabuhi sa inyo, ang tao nga wala sa iya ang Espiritu ni Kristo, hindi iya ni Kristo. Kung ang Espiritu sang Dios nga nagbanhaw kay Jesus nagakabuhi sa inyo, siya nga nagbanhaw kay Kristo magahatag man sing kabuhi sa inyong mamalatyon nga lawas. Paagi sa iya Espiritu nga yara sa inyo. Gani, mga utod, may katungdanan kita sa pagkabuhi, pero hindi suno sa luyag sang aton tawahanon nga kinaugali. Kay kung nagakabuhi kamo suno sa inyo tawahanon nga kinaugali, mapatay kamo. Pero kung nagakabuhi kamo suno sa Espiritu sang Dios, ginapatay ninyo ang inyong malaot nga mga buhat, kag magakabuhi kamo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panig magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Pagkatawag kita tanan sa alleluia. O Amay, Ginoo sang langit kag duta, nagapasalamat ako sa imo kag ginpahayag mo sa mga di maalam ang mga misteryo sang imo ginharian. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Pagkatawag kita tanan sa alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Pagkatawag kita tanan sa alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagdalaman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling, "Wa may Ginoo sang langit kag duta. Nagapasalamat ako sa imo tungod kay ginpahayag mo sa mga di maalam ang ginlipdan mo sa mga maalam kay may mataas nga tinun-an. Huo Amay, kay amo ini ang imo nahamutan. Ang ako namay nagtugyan sa akon sa tanan nga mga butang. Wala si nakakilala sa anak luwas ang amay, kag wala man si nakakilala sa amay luwas ang anak. Kabisan sino nga luyag ipahayag sa anak ang amay. Kani kamo sa akon tanan kamo ginabudlayan kag ginabugatan, kag papahuwayon ko kamo. Itakod ang akon gota sa inyo ka magtuon kamo sa akon, kay ako malulo ka mapainubuson sing kasing-kasing, kag makapahuway kamo. Ang akon gota mahapos, kag akon karga mamag-an. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdalaman
Kari kamo sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan, kaginabugatan, kag papahuwayon ko kamo. Ita ko ang akon gota sa inyo, kamagtuon kamo sa akon, kay ako malulo, kag papainubuson, singkasing-kasing. Kag makapahuway kamo, ang akon gota mahapos, kag akon karga mamag-an. Hinigugma nga mga utod, bilang tawo, sama-sami ang aton reklamo nga kasako sa aton. Sama-sami ang aton reklamo nga daw kabudlay. Sama-sami ang aton reklamo amo nga daw ginakapoy kita. Huo. Sa bagay ang iban tungod sa ilakakapoy naga-surrender. Apang ang aton Ginoo sa Santos nga Ebanghelyo nga nakahibalugid sang tawhanon nga balatyagon nagaagda ka nga pahanumdom sa aton nga sa tion nga daw kita ginabugatan, kita ginakapoy, wala sang liwan nga dapat kita nga dangpan, kundi siya ka magtuon sa iya tungod kay siling niya ang akon karga mamag-an, ang akon gota mahapos. Paano bala ini? Ang gota na ibaluan gid naton amo na ang ginabutang sa sapat. Ayhan ang iban sa inyo pamilyar sini. Kung ang gota gani sang karabaw o kung sang baka hindi tailored sa iya, hindi santo, masakit sa liog sang karabaw, no? Kung daw medyo halog ang gota, no? Kung kaysa instead nga mangwersa ang karabaw, makuga na lang kay nagkakalabot na sa tilaok kaya ang daw kalat nga ginabutang agod nga hindi makakas ang gota, no? Natakos bo silingon Lord ang gota agod mangin mahapos. Mamag-an siling ni Jesus ang karga. Ano ang iya ginapuntariya nga ang hapos nga ang mag-an? Mga utod ang nagapakapoy sa aton amo ang damo naton nga obligasyon, ang damo naton nga ulubrahon. Nagapakapoy sa aton mas nagid kung kita nagakumod. Kay nga aman bisan daw ano ka mag-an sang obra kung ang tawo nagakumod tam-an kabugat. Na-experiensyahan namon ina sang gamay kami. Nablang da gusto mo pa magpamati sang mundo mistiko, no? Ukon sang drama sa gabi, no? Kag sa uli sa nag-uso na ang TV pa sa piyak balay ka pa to manumbalay, no? Black and white pa na, no? Ambot na iba siguro kaabot pa sina, no? Pero sa amon sa uma sa Liganes ang una, wala pa kuryente, di battery pa, no? Inang akon daw magpigado na gani ang battery ang TV amat-amat ga kipot ka nag-itom, no, nagadulom, no. Ti daw gusto mo maglantaw sang TV, gusto mo mati sang drama, ikaw ang ginsugo nga manghugas, no. Ti ang pinggan sa una sartin, no. Dumduman na ang daw ano na, no. Ang daw lata iyang ano, no. Ti kon mag-an malang na, no. Pero kung gaugtas ka, ti daw lingganay, no? Kaya gali nag-aapok lang, no? Ang kutsara, mag-an mo lang, pero ti kung pumurugso ka, tamaan ka kagahod, nga pati sa piyak balay, daw makabati, no? Huoy nagugma nga mga utod. Kung nagareklamo kita sa aton nga mga ubra, mas nagabugat. Nagamag-an ang aton responsibilidad, ang aton karga, kung ang aton nga pagdala sini kasubong kay Jesus. Ang pagkarga, ang pagdala nga may paghigugma. Ang krus bugat, no? Ang pag-antos ni Jesus tamaan kasakit. Pero wala iya ginaisip. Nabatyagan niya nga bugat, nabatyagan niya nga sakit. Pero ang iya nga ginapanumdom amo ang paghigugma. Ang ginikanan, ang amay kagiloy, nga iya ginapanumdom, ang bata iya, nga makatapos,
sa bagay nga wala sa nagaisip. Wala sa nagahimo sa accounting, no? Ang mga accountant ya sa business world ya may may listahan kung pila, no? Siguro kung ang mga ginikanan mag-account man siguro matiyag ko daw mayawan ka bayad ang bata, no? Kita, no? Ambot ko nakabayad na kamo kay nanay kag tatay niyo, no? Ako matiyag ko daw wala pagi kabayad, no? Kung by danay guro ang istoryahan, do hindi kin maka-impas, no? Kay ting iban gani wala pa kabayad nagpangasawa kag namana na, no? Tinigugma nga mga utod. Oo. Ang nagahigugma wala nagahimo sa accounting. Wala nagaisip, no? Sige lang, no? Kay paghigugma ang naga-motivate, no? Wala nagapamurugso ko nagaisip kung ano da, wala nagapanumboy, no? Kay paghigugma gani. Tiyan mo na ang nagamag-an kag nagahapos ang karga. Tinigugma nga mga utod, kabay pa sa sining aton nga pagpamalandong. Sining ni Jesus, kari ka mo sa akon, kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan, kay papahuwayon ko kamo. Hindi nga papahuwayon niya kita, nga wala na kita sa obrahon. Kundi nga papahuwayon niya kita, paagi sa iya nga pagtudlo, nga nagasiling, kung naga-ubra ka para sa imo utod, hindi pag-isipa, kay nagabugat na, no? Tuon ka sa akon, kay ako malulo, singkasing-kasing, no? Oo, ang nagapalangga, nagadala sa mga responsibilidad nga may kamag-an, bisan pa may kapudlay. Di mga utod, magtuon kita kay Jesus. Siya nga nagpasan sang krus, apang sa tunga sang kasakit, kabugat sang krus, wala niya inigin isip. Ang iya ginapanumdum, kita, kay palangga niya kita. Sa liwat, ang nagapalangga, wala nagaisip. Ang nagapalangga, wala nagapanumboy. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, amay nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo ya anak kabugtong aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Kinsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makari pasyaliwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga utod ang Ginoo nga maluluyon, kamahigugmao naghanda para sa aton sang labing maayo nga mga butang. Gani, magpangamuyo kita sa iya nga may dako nga pagsalig. Aton isabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang simbahan kag ang iya mga ministro mangin malapit sa mga ginabudlayan kag ginabugatan sa lawas kag kalag. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang mga nagapamuno sa amon pungsod maghimakas sa pagluntad sang paghidait, katarungan kag pagtahod sang dignidad sang tawo, agod makaagom sang kapahuwayan kag kalinong ang mga pumuluyo. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ipaiway kami sang Ginoo sa katalagman nga dala sang paglupok sang bulkan, linog, baha, gamo, kalalatan, terorismo kag iban pa nga trahedya. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang overseas Filipino workers nga nagaantos sang kabugat, katalagman kag kamingaw sang kabuhi, hindi madulaan sang paglaom
kag makabatyag man sang kalipay kag kauswagan. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga halungan sang tanan ang natural resources sang amon pungsod, ang kadutaan mineral, kakahuyan, dagat, kasapatan, agod indi pagkawaton kag paggubon sang mga makusog, mga gamhanan kag mga manggaranon. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Ipangamuyo manaton ang kinahanglanon sang aton katilingban kag sang aton personal nga mga intensyon. Mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. O Diyos nga amon amay, ginpadala mo sa amon si Jesucristo, agud ipakita kay ipaagom sa amon ang iyong paghigugma. Kabay pa nga magkalipay kami sa sini, kag ipaambit man namon ini sa amon mga kauturan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamuyo kamo mga utod, agud ang akon kag inyong sakripisyo. Mahamutan unta sang Dios amay nga makagahom sa tanan. Matunta sa Ginoong sakripisyo si mga kamot, sa iyong kimayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, tinloy kami paagi sining sakripisyo nga amon ginahalad sa pagpadungog sa imong ngalan. Kagkabay nga magbulig ini sa amon sa pagkabuhi sing maayo adlaw-adlaw. Ginapangayo namin ni sa imo
Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid, iko kagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa iya pagkatawo, ginbayaw niya ang amon kinaugali nga napukan. Sa iya mga pag-antos, ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pag-abanaw halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo Amay, iya ginbuksan para sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani, upod sa mga angheles kag mga santos, nagaamba kami sing walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Dios nga labing gamhanan, angay nga pagsimbahon. Oh, sada, sa kahitasan, sa kahitasan, yawan ng nagakari sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Oh, Hosana, oh, Hosana sa kahitaasan, sa kahitaasan. Santos ikaw nga tudo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpanihak-tihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka magkaon sini. Kaini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sa ngakong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ni kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo,
si Kristo na balang magkarika o Ginoong Jesus. Dani o Amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sa kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kag sa tanan ng kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuy man kami nga yadri karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria, Birhen Ilos ng Dios, upod kay San Jose nga Iyabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya. Ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Ngayara ka sa mga langit, ngayon ang iyong umabot sa amon ang iyong ginharian, matuman ang buot mo sa duta silisa sa langit. Singkarunan sa matagadlang, nagpatawan mo kami sang mangga saya namo. Sini nga ginapatawad namo ang mga nakasala sa amon. Kadili mo kami ipagdaog sa panulay, Ginoo, luwason mo kami sa luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas.
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari, sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa itanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod sa may kalipay, maghatagay kamo sa pagidait. Peace. Mga utod, diyari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo dila ko takos nga magsudod ka sa akon puluyan. Mapaginit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kala. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalan.
Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Ginoo, imo kami ginsagod pagi sa iyong sakramento. Pagi sa iya, ipadangat sa amon ang imo grasya. Kag hindi pagitugot ka maguntat kami sa amon pagdayaw sa imo. Ginapangayo namin niya sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Kaliwat, mayong gabi sa tanan. May gabi man, Father. Unong kasing paginain, ang atong nagipuson. Paginain ka kay Kristo, sa tanan nga tiyon. Paginain, sigit sa kanawanan, paginain sa tanan. Katuhod sing alalangay, ang atong nga kauturan, ang pagtungtanay kalimtan, paginain sa tanan. Paginain, sigit sa kanawanan, paginain sa tanan. Sa barangay San Rafael Mandurriao, magbinuligay may pagtuo kag gugma. Si San Rafael Arkanghel ang atong giya, padulong sa kauswagan kag kalinong.